sa pagserbisyo. Patas ka't balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Panasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kakarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan. Sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila playas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo. Kagkaron sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Mga kaabyanan, sa sulod lang sang isa kagabi, 4 ang napatay mga kauturan. Duha dito sa Haro, kag duhaban sa Rizal Estanzuela. Kag ang tanan nga nagkalamatay, puro tanan mga drug personality mga kaabyanan. Involved sa illegal nga droga. Kag suno sa aton mga pulis, nga nagauyat sang amo nga kaso, kag base sa ila investigasyon, may mga record na parte sa illegal nga droga ang mga nagkalamatay. Pero sanggin pamangkot naton ang kapulisan kung sino ang responsable o kung mga responsable sang pagpamatay, wala pa sila sang ideya. Kung bala, unsihanay sa transaksyon sa droga ang nangin kabangdanan sa pagpamatay sa ila. O kung may ara na sa karon sang vigilantes diri sa aton lugar nga ang ila lang katuyuan amo ang paglikidar sa mga tao nga nagapartisipar sa illegal nga droga. Pero mabaskog ang pagpati sang kapulisan mga kaabyanan nga ang nagpatay sang duha dito sa Haro amo man ang nagpatay sa duha sa Rizal Estanzuela. Kag may impormasyon kita nga nabaton mga kauturan, mga kaabyanan, nga ang 3 sa mga napatay, involved sa natabo nga hold up dito sa Baluarte, nga gintunaan man sang kamatayon sang biktima. Pero, hindi pa ni sigurado mga kauturan. Impormasyon lang niya nakalambot sa inyo alagad. Kag aton pa gina-validate kung daw ano ka matuod ini nga impormasyon. 4 ang napatay sa isa lang kagabi, ha? Kung ako lang ang pamangkuton, isa ini ka mabaskog nga mensahe nga luyag ipalambot sa tanan-tanan nga naga-intra sa transaksyon sa illegal nga droga. Abi, untat na kamo! Tungod may aras ang grupo nga nagahulag
para pangitaon kag patyon ka mo. Gani samtang may panahon pa, mas maayo nga untatanan ninyo ang pagpartisipar sa transaksyon sa illegal drugs. Kag bisan pa sa mga nagasuluyop. Uy, untat na kamo. Samtang wala pa, sang malain nga natabo sa inyo. Ara ang inyo kwarta, Jack. Kompleto na ina. Ikaw nang bahala sa mga kaupdanan mo. Kada ko galis ang bayad mo, Tessa. Oo, Jack. Ote, kuha na tinagi mo. Ari na ang ako, Jack. Sa inyo na inatanan. Amo ba na? Kag nalipay gid ang katransaksyon ko sa naging performance ninyo, Jack. Kumbinsido gid siya. May ko magsubong sina, Montesa. May tawag gid siya nga nagaupod sa inyo. Sunod sa iya, daw gutom ka kuno nga leon, Jack. Wala gid mahadlok magpatay. Anad kaayo, kag wala gid sang kulba. Ihatag ko na sa mga upod ko ang parte nila, Montesa. Kag mapauli na dayon ako. Nabala ka na siguro sa ako ng nobya ko. Mapauli ka sa Oriental? Ho, ipatawag lang ako kung may trabaho naman. Dapat hindi ka na magpalayo. Tugod sige-sige na ang trabaho ninyo. Montesa? Oo, Jack. Sa Kapis, may trabahoon kamo dito. Ano? Kag diri sa Negros, may araman. Wala na ini sa untat, Jack. Hasta ka makulbaan na ang mga iligalista. Tugod mahadlok na sila nga mapatay. Mapauli lang ako, Montesa. Bisan magdali lang. Iplastar ko to anay panimalay ko. Ata sige, pero hindi ka gid magdugay, ha? Madamo ka mo sa trabaho, Jack. Oo, Montesa. Kung ano, ang report ko ang ginbasihan nila. Grabe. Wala na niligin padugay pa. Ginigo nila dayon. Ako gin-report ang ginkuha nila. Kagamo itong ginhatag ko kay Sir. Amo gali atong ilagin gamit. Hindi naging gali lahog-lahog gini. Kinahanglan piho-piho gid ang ihatag mo nga impormasyon sa ila. Kaya kung magsala ka, tapos gid, makaluluoy lang maiguan. Kung may atraso gali ako, himuan ko sa report ang mga malain. Disgrasya gid sila. Grabe ang mga tirador ni Sir. Ano ayan sila? Mga pulis man ayan? O kung mga birador gid? Grabe man ang salig sa ako na, Sir. Ginapatihan niya kung ano ang isugid ko sa iya. Kung namutudurong ko na gid din eh. Wala na nagalahog si Sir sa ila kampanya. Patyon kagid nila. Ari, ini. Ang isa nga ini, kinahanglan nga madula ka man. Bas kung kapyot mo, ha? Masarangan mo nga patiyugo ng kasuguan. Ari ay, para mauntat ka na gid sang malain mga ginabuhat. Kag para mauntat naman ang paggamit sa imo sa iban. Dapat ka na papahuwayon.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Mga wala sa numero ang ginpamatay ninyo. Pero mga drug personalities sila. Tao ta sila. Gaduso man. Hindi. Wala sila kaduso. Pang-into ang obra nila. Kung mapakuha ka sa ila, kuhaan ka nila. Pero ila kaltasan. Kung kay isa gani, tawas pang ihatag nila sa imo. Tingahala ko man. Mga gagugali. Mga samong gani. Mga samong gani, pero amo lang na. Sa amo lang na nga rason, pinamatay gid sila. O basi kung maging tsupi sila. Basi maging tulongge sila. Ano pa, binanatan sila. Hindi ako magpati. Ginagmay lang sila. Kag daw kalayo man nga, patulan sila tungod sa kagamay nga bagay. Balita. Basi damo naman atraso. Ang naibalaan ko nga, may malain nga rason kung nga agin igo sila. Kung nga agin patay gid sila. Ang parte sa ilagin hold up, kagin patay sa balwarte. Manghod ato sang abogada. Ano? Manghod sa abogada, ginpatay? Oo ninyo. Manghod ni Attorney Diana. Kag sino naman na siya? Kilala mo? Hindi pa. Pero makapinakabisis na kami nga nagbungguanay. Nakita mo na siya sang hearing ni Jack Balaan. Ano? Leka, saan yan sa tuman? Ato ba lang gwapa? Ang tahong lawas? Siya ang abogada ni Jack. Awas, wapa. Gusto? Gusto! Atong gadilargo nga mayo lawas, nga nagasanglas siya to? Nan, siya ato ninyo. Aha. Gali ha? Abogada galito? Mayo to? Siya ang abogada ni Jack Balaan. Kag ang ginpatay, manghod sang abogada.
Kag nagkasuspetso ako, nga basi si Jack ang nagpatay sa apat nga to. Ano? Ho ninyo? Nagapati ako nga may kahilabtanan si Jack Balaan. Animal. Siya may gapon? Si Jack? Sapat siya. Siya galing suspect, ha? Ho ninyo. Tungkol wala ako sa nakita nga rason nga pamatyon ang apat nga to. Do kalayo mga ipaigo sila, nga nakuhaan sila sang items. Kay ginagmay man lang sila. Kag ang mga pulis, hindi mag-ako nga sila ang may kahimuan sadto. Te, anong resulta sang investigasyon, how? Wala gid gani. Wala gid sa ideya mga pulis. Kung sino o kung kanay sino ang may kahimuan sadto. Do planado kayo ang tanan. Ano? Planado? Oo. Nakasakay ko na sa motor ang mga suspect. Sunod sa mga nakakita. Pero ang makatilingala lang, kay gulpi lang nagkaladuda ang mga nakamotor. Hindi matres kung sa diin na. 3 ka motor, nga gulpi lang nagkaladula. Alika. Alika. Balik tas ginambal mo. Ano to man? Nga kambal ka nga may kahilabtanan si Jack Balaan sa natabo nga to. Ninyo, magulang ni Attorney Diana ang gin-hold up. Kagin patay sa itong nagligad nga si Mana. Ano? Oo, si Jack Balaan, malapit sa pamilya ni Attorney Diana. Kag ang napatay, suno sa info, kababata kag amigo ni Jack Balaan. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarunan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa.